Pilason ng estudyante nga lalaki matapos nga ginbuno sa tangkugo sa barangay Siniquay, Lapos, Iloilo City. Alas 2:45 sang kagaon Enero 14, 2024. Ang biktima mo si Mark Stephen Planyas, 19 anyos sa nasambit nga barangay. Samtang ang suspect naman mo si Kitar Abangan, residente sa barangay Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City. Sudad kay Police Lieutenant Periglo Morden, officer in charge ng La Paz Police Station, ginangkat sa biktima ang suspect nga nagresulta sa komosyon, rason nga nabunan ang biktima sa tangkugo. Gilayon naman nga gindala sa ospital ang biktima, samtang nakapalagyo naman ang sospek. Sa pagpangusisa sa kapulisan, miyara na sang daan nga ligot-anon ang magtimbang nga bahin, samtang desidido naman nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima. Kag sa karon, ang biktima yara naman sa estable nga kondisyon. Balita nagikan sa distrito sang La Paz, ini si K5 Eric Cañizares para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ang kampyon nga estasyon, K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.